Sa Balita Entertainment, picture ni Luis Mansado sa iya kasal, kalingawan sa mga netizens. Samtang sa ating sining balita espesyal, mga pamatasan nga sa Pinoy mo lang makita kag maeksperiensyahan. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Life Extension, Vitamin D3. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban Good morning, Aksyon Dale! Sa liwat no, kay Sir Alex Monteza, we are back, bongga. Romel Toriano, good morning man. Ma'am Homa Lomina, good morning man. Of course, Sir Kagawad, Melchor Baroca Rumbines, good morning. Kay Suzette Alunan, good morning, Aksyon Eden. Aksyon Dale. Nakakadlaw ko kay Aksyon Dale. Good morning, Aksyon Dale. Kinanlan, good morning yan si Aksyon Dale. Good morning, Atia Kim Eriman. Good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero. Good morning, man. Sir Alex Fuentes. Happy Thursday sa inyo and be safe. Wanga Borromeo Medical Clinic. Good morning sa tanan nga taga Hinigaran. Of course, dira man sa barangay Nanunga. Thank you so much for watching. Vilma Paniero Buladako. Good morning, man. Joji Miranda, of course. Sir Alex Fuentes, good morning. Michael June Season, good morning, man. Greet niya lang ko, no, si Greg Justiniani Puertas, Othello Dizon, Herrick Mirasol, Kimberly Navarro, dira sa NCR Plus Bubble. Thank you again from chat to Elise Paranaque. Sa tanan nga mga taga Luzon, actually all over the Pilipinas, maghalong-halong kita kay may mga bago naman yung mga variants ng COVID-19 nga ginamonitor ang aton sini nga DOH. Kag dapat magsuksok sang face mask, face shield, kag ang social distancing hindi gid pagkalipatan. Para sa amon ni Aksyon Dale bala naga-newscast kami subong tay bangon nga tubangay kami. Nagasuksok kami sang amon malahalon nga face mask. Malahalon, charot lang. Good morning man kay Fernie Española. Of course, Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning sa liwat. Sa tanan nga members ng Energy Fans Club, good morning. Kag sa taga Barangay Pandanon DSB, have a great day. Ma'am Ana Liuy, good morning man. Of course, Ma'am Kelly Jelly. Guillermo Clarito, Aksyon Dale, kag Ma'am Eden, may aga tamyaw niya lang kuno abyan niya nga si Boy Miguel Briliano, kag Fred Madred, sang Mabini Coral, Barangay 30. Salamat, kids. Ma'am Kelly Jelly sent 50 stars again. Thank you so much. Dina Magbato Malabago, good morning man. Virgo September, John Paul, good morning man. Guillermo Clarita, of course, sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Thank you, kids, sa inyong duha. Joval Trinidad, good morning. Monitoring greetings to the #1 radio station. ARB, including all your viewers and listeners. Thank you so much sa aton sinima ka-aksyon sa 99 Facebook Live viewers naton nga nagatanaw ko nagapamati gid. Standby lang kamo sa mga balita, especially karon sa Action Hotline kaupod si Action Boy Duran kay i-follow up naton sa mga nagahulat dira. I-follow up naton ang kung ano na to ang investigasyon, ang gilaktan sa investigasyon sa multiple murder nga natabo kahapon dito sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub. Kay Joji Miranda, good morning man. Kay Boss Reyna Herota ko sang Bikais Bike Shop Malabon. Kathy Calatrava, good morning, watching live from Singapore. Ma'am Ginoy Cicer, good morning. Kag of course, wow do ka dumagutom ko kayong nag-comment di baligyaan sa silay. Ano mga baligya niyo da? Abi iplastar. Lina Avelino, good morning, Bacolod. I'm watching from Dubai. Thank you so much sa pagtanaw. Kay sa mga nag-send stars da ha. Thank you, of course. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much. Yes. Ready na? Standby kita sa aton sining mga balita lokal. Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad. Aksyon Balita Morning Edition. Las 7:11 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Wala nagasalanto ang mga palayag sa ginakabig sa current person of interest sa kasong pagpatay sa apat ka mga miyembro sa pamilya sa may Gardenville Subdivision Barangay Tangubo Syudad sa Bacolod. Sa interview sa kay Police Major Jory Puertong Hepe sa Police Station No. 8, ginpahayag nga ila ipaidalam sa forensic examination ng person of interest sa ginkalala sa kay Christian Tulot bangod sa nakitaan nga mga bagrasya kamot kag guyang unag ginaligar nga resulta sa iya pagka-disgrasya sa motorsiklo. Suno kay Puerto ipa-DNA test man si Tulot agad may baluan kung may kahiliptanan ini sa krimen. Ginpahayag man sang Hepe nga wala nagbato si Tulot sang gin-imbitar ini sang kapulisan. Kuha ni siya specimen kasi may konsya mo, may bagrasya. Kuha siya sa bag for DNA. Kung makonekto sir sa DNA nga nakuha man sa area, sa crime scene. Mga time ng circumstantial evidence. Nabatihan si Police Major Jory Puertong Hepe sa Police Station No. 8. Ginpanginwala naman sa person of interest nga si Christian Tulot ang akusasyon nga siya ang may kahimuan sa pagpatay sa apat ka miyembro sa pamilya sa Barangay Tangubo Syudad sa Bacolod. Sa interview kay Tulot, ginaligar nga wala siya sang kapasidad agod himuon ang kaangay nga krimen sa yaman nga pagkaisa kag mga tiya. Samtang ginangot naman ni Tulot ang persona nga kilala kay a certain Joel Espinosa nga iya tiyo nga among ginaligar naghimo sang krimen. Sa alegasyon ni Tulot, may natabo sadto sa iya nakitaan nga ginkuga ni Joel si Michael kag ginsumbag ang utod sini nga si Gemma nga among iya ginalantaw indikasyon nga may kapasidad ini sa paghimo sang krimen. Sa karon nagapadana ang investigasyon sang kapulisan angot sa matuod nga natabo sa pagkuha sa ebidensya agon may baloan kung sino matuod nga suspetsado sa pagpatay. Sa naibaloan sa inisyal nga palayag sa scene of the crime operatives, sa ulo tanan ang pila sa mga napatay nga ginapatihan ginpang lampusan. Uy, kung ka balot lang mo na nga sa natabo, tapos hindi ko na mahimo. Hindi ko na mahimo. Wala ko na ginimo, uy, kung ka buhat, sina. Hindi, pruway ko lang mabuhat. Ang kabayan sa pagpahayag sa person of interest nga si Christian Tulot. Sa iban nga balita lokal, 25 ka bago nga kaso sa COVID-19 ang na-record sa may syudad sa Kabangkalan kahapon nga adlaw Abril 7. Suno kay Kabangkalan Public Information Officer Jake Gonzalez, 15 sa mga ini ang nagpamulang sa may barangay Andulawan, Banwas ng Iloga, kag karon naka-isolate na sa mga healing facilities sa syudad. Unang nag-positibo sa COVID-19 ang pila ka miyembro sa ila pamilya ganing silang ginpedalon sa swab testing. Suno kay Gonzalez, may 179 na ka mga close contacts sa linsa na kanilang nga barangay ang gin-swab test. Apat sa siyam ka mga isolation facilities ang syudad ang ginbuksan na managod ma-isolate ang mga nagpositibo. Ini ang nahamtang sa may barangay Pinagimpinan, Talubangi, Biniquil, kag Uringaw. Sa karon ng Kabangkalan may 40 ka mga COVID-19 active cases. Most of these nga cases, no, bulangan related Of course, siguro, nagkuhan sila, nag-spread na lang, and then they have their families. But anyways, ang aton nga lokal nga panguluan sa Kabangkalan, padayon nga nagina contact tracing. Ang PIO sang Kabangkalan City si Jake Gonzalez. Dunga naman nga nagpositibo sa COVID-19 ang tatlo ka mga pulis sa isa ka stasyon sa norte nga bahin sang probinsya. Sunog ka Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, nagawa resulta sa swab test sa tong Abril 4. Dugang ni Donasco, giliran nga gin-disinfect ang estasyon kag padan pagdawat sang gusto magpa-blatter o kung anuman nga transaksyon. Karon sini may anom na kaaktibo nga kaso sa among ukon na anom kaaktibo nga kaso nga nagdangat na sa 49 na positibo nga pulisan Nokpo. Luwas naman sa kadagdaman ang mga nagpositibo nga yara karon sa isolation facility. Ginanunsyo ni Bacolod City Councilor Israel Salanggang nga mga Bacolod na OFW nga may negatibo ng RT-PCR test result kag naabdan sa travel moratorium ang hindi naliwat nga magpa-swab test sa ilagin na halinana. Suno kay Salanga Chair sa Action Team on Returning OFW sa pagkatapos ang moratorium nga Abril 10 sa mga OFW ang schedule sa ka-sweeper flight kag sila ang swab test sa ila pag-abot sa may Bacolod kag maga-home quarantine tubtob nga magwang resulta. Ang repatriation teams ang syudad sa gihapon ang magasugat sa pag-abot sa mga Bacolodon OFWs.
Sunod sa konsehalang ini nga polisa ang para lamang sa OFW kag ginatalakay pa ang para naman sa mga returning overseas Filipinos o kun balikbayan. Nagapanawagan naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga pumuluyo sang syudad sang San Carlos nga kung mahimo magpabilin sa ilang mga puluyan kung wala man sang importante nga kadtuan. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag sang gobernador nga 164 na sa karon ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang San Carlos. 24 na dugang kahapon kag 21 direng nagikan sa isa lang ka lugar nga mong barangay Guadalupe proper. Direkta nga ginabisuhan sa gobernador ang mga taga San Carlos, ilabi na taga barangay Guadalupe proper nga magsunod sa health protocol. Suno pa kay Lacson, sa piyak hindi pa alarming ang kaso sa probinsya, pangyara na sa 32%, ang pinakamataas nga na record sang COVID cases nga nag-umpisa ang pandemya. Samtang bukas naman si Lacson ang kaso maghingyo sang ECQ sa San Carlos City Mayor Rene Gustilo, bangod magadepende man ini sa gihapon sa pag-review sang regional IATF. Sa dugang pang balita lokal, nagaisahanon nga bidder ang IPM-CDC para sa duha ka separado nga kontrata nga paghakot sa basura sa syudad sa Bacolod kag pagbentenar sang sanitary landfill sa may barangay Felisa. Ginpahayag na Attorney Mac Melindo Polvorat Chair sang Bids and Awards Committee. Ang bidding ang ginpatigayon sa Session Hall sang Sangguniang Panglungsod nagligad nga Lunes. Ang duha ka separado nga kontratang para sa bulan sang Mayo tubtob Desyembre tuig 2021. Suno kay Polvora, pagkatapos ang bidding, ang Technical Working Group o TWG ang magapatigayon pa sang post-qualification evaluation para mausisa ang mga dokumento sang IPM-CDC. Sa nibluan niya ang 4 ka bulan nga extended contract sang IPM-CDC ang magatakop sa Abril at 30. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirma naman ni Bacolod Councilor Dito Ramos nga si Police Major Ruel Culanag ng bagong nga tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kay Traffic Management Unit. Sunod kay Ramos, Chair ng Committee on Transportation, ginsaylong anang head ng Bitaw TMU nga si Lieutenant Colonel Luisito Asibuche sa Admin Office ng BCPO. Sunod sa konsehal si Asibuche nga relieve bilang pamuno sa TMU ni BCPO Director Colonel Manuel Placido. Ginalantaw ni Ramos nga gin-appoint ni Mayor Bing Linardia si Culanag bilang pamuno sa Bitaw kasunod nga konektado man ang trabaho sini sa TMU. Sa Biyernes nga adlaw, magasapol si Ramos kay Culanag para talakayan ang pagpatuman sa ordinansa angot sa mga traffic violators. Sunod sa konsehal kung ang Bitaw ang apprehending officer, mayara sila sa 50% nga share sa penalidad, samtang ang 50% makadto naman sa general fund sang syudad. Aksyon Balita Morning Edition. Bago ka variant sang COVID-19 halin sa Indonesia, ginamonitor sang DOH. Samtang gasto sa mga pasyente sang COVID-19 ngayara sa temporary tents pagabayaran sang PhilHealth. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang? Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, Welcome back! Welcome back! The talk show ba? Good morning, of course, you the Torta de la Pena Barbecue. Kay Jinky Verde Resuma, thank you so much, sir. Then, Oo. to. Oo. Pero Barbecue. kilala na ni Action Boy. Kung sino na siyang sa likod. Charot lang. Joval Trinidad, nag-send siya emojis na stars. 100 stars only. Of course! Ems Aboso! Thank you for sending 50 stars. Pero nag-text na siya, ipa-refund niya ko. Atala ka ba? Good morning man kay Ruby Fulgencio. Good morning. Watching from Singapore. Kamusta to sa Singapore man? Ang ila sininga COVID-19. Abe, pabala kami de. Melile Oligo, good morning. Watching, o kung pag-greet lang ko no, Ma'am Vanessa Mayo. Homalomena Noel Amar, kag KSP no nilon Banbuanga sa pataghalin kay Melile Oligo. Salamat. Michelle Morin, watching from Piak Balay. Ka-cute, watching from Piak Balay. Good morning. Henry Dableo, may balita na parte sa biyahe kung matapos ng ECQ sa Manila, madayon ayhan ang swab test dira sa Silay Airport. Actually, amo nang hamba. Ako, depende sir kung ano ang imong ni Action Deal, gani qualification. Kung diin ka na belong, APOR, LSI, o kung OFW. Sa nabalaan na mo ng OFWs nga na-stranded, dira nga mapuli tani, kung bakulod nun, hindi na sila Action Deal, no? Kinanlan mag-swab test pa. Oo. Kunabtan sila travel moratorium. Oo, kunabtan sila travel moratorium. Pag may negative na sila bladaan, pag dapat ma-flight, hindi sila. O gali may travel moratorium. Oo. So, kung mag-after travel moratorium April 10, pwede sila is-sweeper flight. Dili sila is-swab actually din. Home quarantine. Yes, amo na siya subong. Ang kay actually naga-require gid mga ka-action ang City of Bacolod and Province of Negros Occidental sa negativity ang RT-PCR test. Kay para sa kahilwayan sang tanan. Okay? Kay Diding Alohamiento, good morning man. Kay Henry W, good morning. Dad's Kurt Gel, watching from YouTube from Purok Kasanagan, Barangay Sumag. Thank you. Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon man. From Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Yes, kita ko to, may picture si Ma'am Van. Tapos sa likod may ara sang Mayo Clinic. Kanami sa mga pictures pero may gina-upload ni Ma'am Van Action Deal. Kay do nalibot yan ang Pilipinas. Siguro kung wala COVID-19 nag-upod na ko lagaw, charot lang. Kaya doon yung ako nalagaw Pero sa Negros, Tagabago, hindi siya actually din. Sa Tagabago, kag may family sa Tangub. Okay. Aha. Bali rain sir, bastotong may sunog man gid. Mapalihog tabi kay Action JM. Sa BFP, kung may ara sang sunog, kay may nagapamangkot, tanaon lang naton. Hambali Ma'am Vanessa, thank you Sir Mili Oliligo of Bunny Cafe Tangub. Thank you. Henry W, ang mga LSI, yes, sir, ma'am, salamat gid. Ang mga LSI, required gid man sang negative nga RT-PCR swab test result naton. Pero as of now, may ara pa kita sang moratorium until April 10. The whole of Region 6, wala gid kita point of entry, especially from NCR plus bubble, from Cebu. May Davao, pag ito gani Action Deal, no? Hindi magbaton ang Region 6 sa mga travelers. Inbound travelers gikan sa nasambit nga mga lugar. Kay Nevermore MFDR, pa shout out madam kay Liklik nga palatulog para magbugtaw. Ha? Palatulog para magbugtaw. Sige, i-shout out na. May ari to di kilikigina, may shout out to din nagatulog mo. Oo. Kasi niya kay Baby Kurt Nathaniel nga muok-muok gid ang iya tulog. Thank you Hambali Jens Kurt Delatory Absalon. Hambali Ma'am Gino, si Sir Manijabol ko sa Singapore. Standby na sa atin sininga mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Alam mo ba yung kag sa ato naman nga habon pampaligo para bala sa problema nato. Last shot ay Media Action Radio Philippines Standard Time ang kagkaroon sa detalye nasang balita nasyonal. I-monitor sa Department of Health ang bagong variant sang coronavirus sa report sa Indonesia apang ginpahayag nga wala pa ini na-detect sa Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, gintalakay nasang Health Department ang problema kaupod sa Philippine Genome Center kag UP National Institute of Health. Sa report sang Indonesia, ilan na record ang unang kaso sang variant nga nagaunod
sang E484K mutation nga una na detect sa South Africa kag Brazil. Kag ini ang may alias EEK bangod sunod sa report sang Reuters. Ini ang may kasarang nga makalikaw sa natural immunity halin sa unang COVID-19 infection kag makapanubo sa proteksyon nga mahatag sang available nga mga bakuna. Sa karon ginpahag ni Verhering wala pa nakapatigayon sang genome sequencing ang PGC kasunod sang kontaminasyon sang ila ginausara nga makinarya. Gin-report naman kahapon ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ika-50 ang Pilipinas sa hanay sang 155 ka mga pungsod nga nakahatag na sa bakuna sa mga pumuluyo. Yan basa ni Galvez ang pahayag sa report sang Bloomberg Tracker sa diin nagwa nga masobra 800,000 na ang nabakunahan sa pungsod tubtub Abril 5. Sunod kay Galvez, ang Pilipinas ang ikaapat sa Southeast Asia sa diin, nagapangunang Indonesia, Singapore, kag Myanmar. Nalabawan na sa Pilipinas ang Myanmar sa kadamuon sa mga bakunahan. Dugang pa, naglabot naman sa 173 milyones ka doses ng bakuna na hatag sa 155 ka pungsod sa bugos naman nga kalibutan. Samtang nakarecord ang Pilipinas sa masobra 700,000 ka doses ang nabakunahan. Umpisa Marso 1 tubtob 31, samtang 66,000 ka doses naman karon nga Abril nga sakop na sang second quarter. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga bayaran ang tanan nga gastos sa mga pasyente nga ginigo sang COVID-19 kaya sa temporary tent sagwa sa mga hospital. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginapasabat naman ni Duterte sa PhilHealth ang bayaran sa mga RT-PCR o swab test sa isolation sa mga mild kag critical nga mga pasyente. Sa hearing sa Kamara damlaglang na Bulgar nga may hospital nga nagapanukot sang 1,000 ka pesos sa kada oras sa mga COVID patients nga sa mga tent shelters nga nagahulat sang admission. Sunod kay Roque nga natumod na ang hospital nga nagapanukot sang 1,000 pesos sa kada oras sa mga pasyente nga nagatinel sa mga tent kag ginaimbestigahan na ini sang DOH. Nagalawom naman ng Department of Health nga magabot sa Pilipinas ang naatrasar nga bakuna sa AstraZeneca antes sa matapos ang bulan sang Mayo ug mahatag ang ikaduha nga dose sa mga persona nga nagbato na sang ila una nga dose sang vaccine. Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginapahibalo na sang World Health Organization nga maatrasar ang pag-abot sa bakuna gikan sa COVAX facility apang wala pa sang petsa kung sano ini maabot sa Pilipinas. Palayag ni Vergere nga ang interval sa unang ikaduha nga dose sang bakuna mahimo nga mapalawig sang tubdob 12 ka semana. Nagligag ang semana ng pahal sa DOH nga masobra 900,000 doses ang AstraZeneca vaccines ang ginalauman nga mag-abot subong nga bulan ug sa Mayo ang panapagawa ang palayag si Vaccine Czar Carlitos Galvez Jr. nga may jutay nga pagkaatrasar bangod man sa logistical issues. Sa dugang pangabalita national, pabor sa Senador Joel Villanueva nga talakayon ang gradusong nga Bayanihan Law 3 apang mas gina-prioridad sini ang epektibo nga pagpatuman sa nagdigad nga mga ginpasar nga lahi sa COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Villanueva ang pahayag matapos si pangabay ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpatawag sa special session ng Kongreso para matalakay kag mapasar ang Bayanihan 3 nga maghahatag sang bulig sa mga individual nga naapektuhan sa strikto nga COVID-19 protocols. Nagalaom naman Department of Health nga magabot sa ukon sa katapusan nga ukon sa dugang pangabalita national pag-adlaw-adlaw ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Jr. ang pag-file sang diplomatic protest batok sa China tubtub ang ila barko nagapabilin sa Julian Reef nga nahamtan sa West Philippine Sea. Sa tumbulan sa Marso, nag-file sa diplomatic protest ang DFA batok sa China matapos magkitaan ang ginabulubanta 220 ka barko sa China ngayara man sa nasambit nga reef nga sakop sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Halin sa 220, nagnubong kadamon sa mga barko ngayara na lamang sa masobra 40. Una ginpahayag sa embahada sa China nga nagatiner lamang sa masadali ang barko sa lugar bangod sa malaing nga tiyempo pero ginsundan inisang pahayag nga ilang teritoryo base sa ilang 9-dash line nga mapa bagay nga wala naman ginkilala sang Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, nanawagan siya ni House Speaker kagkarong Congressman Alan Peter Cayetano sa Kamarang magpatigayon sang special session para aprobahan ang 10K ayuda bill nga iya ginaduso. Suno kay Cayetano, mas kinahanglan sa karon sa publiko ang 10K ayuda bill samtang pending bang Bayanihan 3. Suno kay Cayetano, ini ang posible pinakamapos sa tikang para makaupod ang tawo kagang ekonomiya sa parang epekto sang pandemic. Para sa senador o kanang senador,
Ang isang tikang ni US President Joe Biden ang 10K ayuda bill. Ano ka ang isa 1-2-3 punch ni Biden para maktuhan ang problema sa pandemya kag ekonomiya. Akipan din pag-atag sang pondo para sa bakuna, pagpain sang ayuda nga magadiretso sa bulsa sang publiko, kag pagbutang sang pondo para sa trabaho kang isang build program ni Presidente Rodrigo Duterte. So nauna tayo sa Bayanihan 1 and 2. But afterwards, natulog na tayo. Yung 2021 budget, hindi nating ginagamit para ayusin dito. Dapat mag-special session kaagad ang Kongreso. Lahat kasi ng appropriation sa House nang gagaling yan eh. And dapat maipasa natin, anuman tawagin natin dyan, 10K ayuda, tawagin natin Bayanihan 3, tawagin natin Rescue Plan or Economic Recovery Plan. Pero napaka-importante na maglagay tayo ng pera sa bulsa ng mga tao. Hindi na pag-aralan ng husto yung 2021 budget. So babalik-balik tayo sa ginawa ng Amerika. 1, 2, 3 punch. First, yung ayuda, diretso sa bulsa ng tao. Secondly, yung health, education, mga sektor, tourism na kailangan ng immediate na tulong. And then number 3, yung build nila. Sa puntong yon, nauna na ang ating Pangulo sa build, no? Pero dun sa 1 and 2 at saka sa bakuna, kailangan natin makahanap ng magandang kombinasyon doon, no? Si Congressman Alan Peter Cayetano. Aksyon Balita Morning Edition. Mga Americans na edad gikan 18 anyos pasaka mahimo na mabakunahan umpisa Abril 19 sa Sports Mobile Legends Professional League ginpaisola. Sa entertainment picture ni Luis Manzano sa iya kasal ginkalingawan sa mga netizens. Kag para naman sa atong balita espesyal, mga pamatasan nga sa Pinoy mo lang makita kag ma-eksperyensyahan. Detalye sang sining mga balita pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga And we are back to back mga Wala ka lang back to back. And good morning once again sa 107 Facebook Live viewers. Madamo gid nga salamat sa padayon nga pag-upo diri sa amon. And ano to ang update actually din sa fire sa call. managapamangkot galihasang fire call dito to siya sa Purok Langis, Barangay Banago ang sunog pero fire out na mga caption. Thank God. Kaya do damo subo ang action Dale na nagaluntad nga sunog. Good morning Danay kay Gay and of course Gabulan Donasco family dira sa Cagayan de Oro City. Thank you so much for watching. Of course, si Ma'am Jane Ezra Ramirez, mayong aga dira Simo and the Ramirez family, and kay Richard Daet Pacheco. Good morning man. yes, Ma'am Vanessa Mayo, very nice of you guys to wear the face mask. Good role model to everyone. Yes, Ma'am Van, it's very, very nice, pero it's very, very hard to breathe. Yun lang, naka-toothbrush kami ni Action Dale. Naka-toothbrush ka, Action Dale? Kag naka-mouthwash. Perfect! Kaya kung hindi, nalipungan na kami di oras subong sampaho. Kag syempre, kung angkor lang actually din, siya lang di isa. Oo. Pwede na siya
Kung wala siya ka face-to-face. Oo, pwede lang siya ka-remove siya sila nga mask. Yes. Kag, may kaugalingon man kami nga Foam. Amo ni siya bla. foam sang microphone. May sound effects gito. Amo kami na diya sa Aksyon Radio. May kaugalingon kami nga microphone. Foam. Amo na siya. Kay Ma'am Jocelyn Libon Espojo, good morning Action Dale and Action Eden and the Espojo family, mayong aga. Kay Joval Trinidad, good morning. Please teach us how to send the real stars Action Eden ko noon. Hamba ni Joval Trinidad. Yes, Sir Joval Trinidad. May arada sa dalom, di ba? May share, tapos may write a comment, tapos may smiley. Sa tupad may arada kita mo star. I-ano na siya, i-click mo lang na siya, i-press mo lang na siya. Kag may makita ka dira kung paano mag-send ng real stars. Ambot pila na sa mga stars ta, kay convertible to cash na siya Action Dale. Sooner or later, magamit agad ina para sa aton sining mga ka-action. Yes, no? So, hindi ka mo magduwa-duwa. Dapat mag-donate Action Eden. Mag-send stars bilang suporta. Do ka digital gift Action Eden para sa program sa Facebook Live. Kaya syempre, ang ma-accumulate natin nga stars, mayroon kami isang certain program nga iga-implement Action Eden nga makabulig sa community. Yes, thank you so much. Grabe si Action Dale, dumapadlagan. Kalang. Malala na sa cover kung file. Charot lang. Kay Henry Dableo, pag-greet nilang ko na taga-Mansilingan sa Guanzon, kabay pa wala na gasaka ang COVID para tawhay na sa Negros. Kay diri sa Manila, damo gitig ulo. Nan. Actually, diri sa Bacolod kag Negros, nagadamo ng kaso, especially kung may local cases. Because, syempre, kung minsaron mo, kung may isa ka nagpositibo, na malat na niya tong isa. Ang isa na, may isa pag ito, may isa pag yan, na istorya, siya mo to, ala, malapad na lang nga malabad ang scope sang malatnan. Hambal ni Sir Alex Monteza, ano man na ang issue sang akong star, kung paano mag-send star. Amo na siya. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much again for sending 50 stars. And of course, Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, salamat kapungka. Arigato gozaimasu sa pag-send sang stars. Sir Alex Monteza, basta ara lang sa kilid, may ara na may star na da bala. I-click nyo lang na kay pwede ka mo da ka send stars. JR Peliago, good morning sa inyo nga duwa ka-aksyon from Singkang Airport. Thank you so much for watching. Star Margarine lang pero may ginasend ko. Balin Sir Alex Monteza. Hannah Net, good morning. And of course, thank you liwat kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, no. Kay Diana Rose Pilingon, amo to siyang sunog sa purok langis pero far out na mga ka-aksyon. Kay Nonoy Elmer Aliano, watching from Commonwealth, Quezon City. Halong-halong gid kamo dira baw. Grabe gid ang COVID-19 cases. Of course, good morning man kay Action Boy Duran. Ay, sorry. Dog, anong problema mo? Anong problema ta? Oo, tigalili-lili ka ta. Ang akon kami raw yung tabunan. Yung tabunan mo, ito ka okay lang man. Kung may makita ka mo da monster, naglabay sa camera. Si Action Boy Duranto, na ano man ni siya man. Si Apple Marido Florentino. Good morning. Medyo delay na siya mo ang sa ano ta. Pero tara mo. Marami, sige, tabunan niya kuya. Ala, sige, kita po Duran. Na! Perfect! Perfect! Walang pagkatabon sa camera. Na ano naman. Uy, bantayan niyo sa Action Boy, sa Action Hotline. Yes. Sino pa dahi great Action Dale go? Ikaw naman ang boss. Doon na ubos-ubos na Action Eden, pero nagapadayon lang atong sila nga maka-action sa pag comment down. Sir Joval, kabay pa nga nakahibalo ka daw para mag-send star. Stand by mga ka-action para sa duga nga mga balita.
Balita Morning Edition. Las 7:45 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye na sa Balita International, target ni US President Joe Biden nga padamo ng COVID-19 vaccine eligibility para sa tanang American adults kag nagpaandam sa nagalaptang nga bagong variant sa COVID-19 yara sa gihapon sa life and death race ang tanan. Ginmando ni Biden ang lapnagon nga vaccine eligibility sa mga residente edad 18 anyos pasaka umpisa Abril 19 apang wala pa sa gihapon sang bakuna nga ginaprubahan para sa 16 anyos panubo. Naibaloan masobra 80% na sa mga teachers kag school staff ang nakabato na sa isa ka shot sang bakuna apang madamo sa gihapon nagakaapektuhan bangod man sa bag-o nga variant sang COVID-19. Sino kay White House spokesman Jen Psaki, hindi na kinahanglan sa mga Americans nga mag-check sa ila state kag local websites kung kwalipikado sila nga mabakunahan bangod sa bag-o nga mando tanan nga 18 anyos pasaka ang mahimo na nga makapabakuna. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa ating business news, desasya ka mga tycoons gikan sa Pilipinas ang nalakip sa kagahapon sa Forbes Magazine 2021 list ang pinakamanggaranon sa bugos nga kalibutan. Sa Pilipinas, nanguna sa gihapon ang ginagkabig nga brown taipan si Manuel Manny Villar. Ang Forbes nga nagalakip sa mga personalidad nga may net worth nga $1 billion sa nakaligid nga 35 ka tuig ang nag-anunsyo sang record-breaking roster kung saan nagdamot na sa 2,755 ka mga bilyonaryo sa bugos ng kalibutan matapos nga nadugangan sang 493. Nagpanguna sa gihapon ang outgoing CEO ng Amazon nga si Jeff Bezos nga may net worth nga nagalambot sa $177 billion. Samtang kadwa mo si Tesla sa kag SpaceX sa founder nga si Elon Musk nga may $151 billion ngayara sa ikad-31 nga slot nagdigan nga tuig. Lakip man sa Magic 5, Sunday Bernard Arnold, Bill Gates kag Mark Zuckerberg. Sa Pilipinas, wala labot kay Villar na lakip man Sunday Enrique Razon Jr. Lucio Tan, Han C. Herbert C. Andre Tan Hardy C. Henry C. Jr. Teresita C. Coson Elizabeth C. Tony Tan Cactiong, Ramon Ang, Enigo Zubel, Lance Gakungway, Roberto Ongpin, Ricardo Po Sr. kag Edgar Shah. Aksyon Balita Morning Edition. Sa ato naman yung Balita Entertainment, ginhimo kalingawan sa mga netizens ang pictures ni Luis Mansado nga kuha sila kasal ni Jessie Menjola. Nagkalain-lain nga memes ang ginpost ng netizen, angot man sa nasamit nga picture. Mismo sa Facebook page ni Mansano, ginanon siya sini nga himuan sang meme ang picture niya nga nagahibi samtang nagapadulong sa altar ang iya sini nga mapangasawa. Nagligad nga Domingo, ginpagawa ni Menjola ang kasal nila ni Mansano ginpatigayon sa Batangas. Anong memo action Eden kung nakita mo tong picture? Dugasakit na itong tiil. Pares kagapon, nagasakit na akong tuhod. Sang parik-parik, sang kadamo, sang balita. So mo to basta mga meme nga action Eden to mga makahatag kalingawan kun baga. Especially nga ang social media kadamo sa mga mainit-init nga mga balita kag viral post action Eden. Kagang Pinoy, grabe yung mga thinking sa Pinoy. Mas makita ko ng viral post balado ka good vibes. Yes. Kay usually amo na perme. Hindi natin malikawan ang bad vibes sa social media. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa mga sports balita ginpaisol ang Mobile Legends Professional League Philippines Games sini nga semana bangud na paidalam sa gihapon sa enhanced community quarantine ng National Capital Region Plus bubble. Sila pahayag sa Facebook mas ginauna nila ang ikayong lawas sa mga players, coaches, talent staff ag ilang mga pamilya nga magasuporta. Antes paginpaisol ang hinampang padayon tournament pag sa remote setup kag gina-stream nilang online gikan sa ila bootcamps. Gina-isolate man ang ibang mga players sa ila mga teammates. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Good morning! Sa ato sinima Aksyon, nga wala na ka good morning kagina, bangod nga sa Facebook Live kita. Of course, sa mga nagapamatigid sa Transistor Radio, na gulan ni Danayasyon Dela, of course. Nang Lizelle Damasco, Josel Baido, Chris Teleron, Gracelyn Jesma, Francis George Celiado, Soy sa kalam ko, no? Tito Alan Swanken, of course, Manong Small, dira kag of course hindi ko gidya malipatan kagawad Monico Prudente and Tita Mercy dira sa barangay Nanunga Hinigaran, and of course
Sino pa tumandali lang yun? Ay, nag-play Action Radio. Wait lang ha. Si ang Barangay Council sang nanunga, of course, kagawad man to kagawad gamay, si Willie. Oo. Special mention gid si kagawad Monica Prudente. Arcelita kag Opong Felicissimo. And of course, si Manong Michael, si Inchik and Marie, Nomer Small and Brad Miker sa Barangay Gargato. Alan Swanke and family, Dennis sang Stick to One. Hello, sir. Jala family of Barangay Cambaog. Salamat sa tanan, kay sorry sa hindi malambutan. Bala ka mo da. Good morning! Oo. Mayo lang ko lang greeting ko si Sir Boy. Damo, pagid mo, nagabungguan na yung mga greetings naman nga duwa. Sunod naman ang iban ha, okay lang. Sa dirito na action Dale sa aton sininga balita special para hindi kita kulangon sa oras. Mga pamatasan action Dale sang Pinoy nga sa Pinoy mo lang makita, sa Pinoy mo lang ma-experience kag kita lang nakabalo. Una gidira action Dale, fun gidya ang Pinoy magkaon nga kinamot. Wow. Bisan may sabaw ya Buhay probinsya. bisan direction Dale sa city ginakuan man eh. Inasal. Ha? Bisan may sabaw, kinamot. Kinamot ka namin. Hindi mo kinamot nalaway ko sa inasal. Nagutom pa naman ko. Action JM, sugba to bidanay. Mga ugang. Asal to bidanay. Oo. Sampat gina-action date mong kinamot. Tapos sausaw mo sa langgat. Tapos kinamot kaya mainit-init pang kanon. Perfect. Nagalawa. Only in the Philippines. Nagalaway ako. It's more fun in the Philippines. Agree. Yes. Ang next nila, Action Dale, ang paggamit sang po and opo as a sign of respect. Pero may Action Dale, may kilala gid kuya nga dahil lang kay nagapamati siya. May kilala gid ko nga very respectful dugay-dugay shareholder na ni sang opo. Kay taga istoryahon mo siya gani. Po, opo, po, sige po, opo. Puro po. Very respectful nga bata. Ang next direction Dale, ara balang mambal nga, di ba makaon ka mo, example pizza or anything ng mga finger foods. Or bisan sa mga sudan gani, kung may isa gani nga bilin, dumuhuya sino makuha man. Sino ang makuha sang last piece di abis ang pizza, sino makuha sang last piece dira sang fries, isa na lang ginlan pa. Eh, nahuya ko sino makuha. Especially sa mga sa unang mga lagay ng inom. Oo, na may mga bilhin. No? May chicken wings nga, sumsuman. May mga family gathering. Doon nagapakiramdam ka pa bro. Kisan sa kadako nga bandihado nga lumpia. May isa gid pero may nga bilhin. Gani, no? Amo ginayang Pinoy, binlan gid ang isa, bangod nga nahuya, Action Dale. Kasi sino makuha. Kung may magkuha man gid, amo to nahuya magkuha ang isa kay mamalan siya nga wala uya. Siya nagkuha. Siya nagubos. Kabastos. Pero ati amo ginang ugali iya sang Pinoy Action Dale. Ang next Action Dale, one positive trait man sang Pinoy ang pag-bless o kung pagmano Action Dale. I don't know kung ina-practice pa sang iban, pero kami sa Balay Action Dale naga-practice man na. And syempre makita mo dapat itudlo mo sa mga kabataan nga isa ra Action Dale sa pagkilala man sa Pinoy kasi ang iba niya may lain-lain like sa Japanese. Kung mag-greet sila Action Dale, di ba nag-bow sila? Sign of respect. Ang iba na. Ang ato niya bless Action Dale sa aton sining mga senior citizens. Ay, hindi man senior citizens, sa older sa aton. Bisan sa akon nga ning mga hinablos ko naga-bless akon Action Dale. Good morning, baby Dwayne. And next Action Dale, ang mga ang national symbol sang good looking and feeling good looking. Kabalo ka kung ano? Amo na. Diba? Diba? Magpa-picture sa muna. Paano? Pose mo si 1, 2, 3. Amo na tayo, diba? Amo na siya ang national symbol sang tanan nga good looking and feeling good looking. Basta nakamo na. Kung sa Korean, Action Dale, amo na yan, diba? Sa Pinoy, amo na yan. Kasi, 1, 2, 3, and 4. Amo na siya Action Dale. Bisan mag-scan ta sa mga old photos naton sa elementary. Oo, ang gamo dumiyala din na yan.
Naguluwa pa pala ano. Hindi niya makita ko smile ko kaya may mask ko. Bisan niya may wala unto smile Japon niya. Damo-damo ito just ang una may mga picture man ko. Hindi siya pang lalaki or pang babae, pang tanan siya action din. Do ka unisex. Kasi mas kaya mga tigulang gama mo na. Wow. Okay, so waki. Paano yung waki man? Lugang lang yung kamot, waki na dayon. Pero tiyan mo na yan. Sa Pinoy lang na. Only in the Philippines. Ang next action, Dale, wala tayo usually wala naga-shower, wala mga naga-bathtub, unlike sa mga syempre elite kung mga pares bala sa imo kay naga-shower kaya naga-bathtub. Kami action Dale, naga-balde lang kami kag balde lang kami kag lata nga kabo. Oo, kita ka ng mga kung Christmas, di ba? Dumakatilaw-tilaw man ta salad kisa mo. Kung Christmas, ang ginasudla naman sa fruit cocktail. Ginakwaan na namon. Label. Oo. Tapos amo na ginakabo na mo action day. Kag sa una, gina-shower ko na ginabuan. Sa likod. Pwede mo na ginagamit pag pamunyag. Tapos pwede ba na mo na ginagamit pag ligo. Feeling shower. Gamay lang ang buho para at least daw dugay ang tubig mo. Oo, yes. Grabe, no? Kasadya sa nga to. Nabtan mo na gali. Abi ko, ako lang nitigulang. Amot ko nabtan pa na yun ni Action Day la. Action JM Pero mas may tigulang pag iti sa aton. Kasi Action Boy, Lain pag nabtan nila sa una, Ang nabtan niya pag iti sa una, ginagamit sang bato para himuon lugod. Galing ko wala sa gama. Asa subong. Wala sa gamang lugod. Asa subong, lugod is life. Lugod is life. Tapos, bato, ginasa akong din sa una. Subong yung may mga May mga scrub. May mga net. Net na. Sa una, mo niya, madakpan ka ni Lula namon sa una. Dumaputi ka na lang sa nus-nus sang bato action day mo. Pero ang bato, yung pala na doon medyo smooth man. Sa suba na ginakuha, di ba? Oo, usually sa suba. Tiyan mo na, naka-effective man na. Kaya kita, doon nag-light man akong skin. feeling nag-light ang skin. Ang next action na Dale, ang sa mga Pinoy, usually, brown out nag-brown niya. Hindi dapat black out. Oo. Kaya black mo. Brown out na diyaman. Nag-brown out mo na sa inyo. Brown na. Brown na palibot. Ito ng blackboard, green board. Green man, no? Amo ginaya sa Pinoy. Only in the Philippines, gani mo. Nakasanayan na nato na action din. Nga brown out na siyang tao. Amot sinugin na nagpasimuno, nasang brown out na. Pangitaon ta na siya, And lastly, action day, continue lang ni namon ni Action Boy sa Saturday, ang iban. Ang, action, kung example, kung makibot bala, usually, ginapangalanan, do gina-curse mo lang person. Like, for example, kabayo ka, do, na bala, may mga prefix, may mga suffix, action day, yung ginapanghambal nga, for example nga, ang iban buyayaw, para gani, hindi talang di pagyambal ang buyayaw, kay bad na. Ang kisa mo, kabayo, duga kadaranan? Duga kadaranan, wala action day. Kung makibot ka, or ma-surprise ka. Do mali-malion. Oo, yes. Do mali-malion siya. It's more fun in the Philippines. Pero it's more fun kaya wala na taor. May dugang pakutani. Ano na. Ang mga Pinoy may sa mga pamahiin. Ang bal nila kung may mag-abot ka nga kung may black or brown nga butterfly sa US, ang baka, wow, it's beautiful. Pero kung sa Pilipinas, lula mo na. Lula mo na. Ginabisita yan. Correct. Sadya gini sa Pilipinas. Grabe gidya ka-artistic ang utok sang Pinoy action din. Kaya sa atin sini nga mga ka-action na bantayan kay damo pakita diri sa mga sa only in the Philippines nga mga pamatasan. See you sa Saturday. Aksyon Balita Morning Edition. Last thoughts sa Punto Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Morning Edition. Karon nga daw Webes, Abril 8, 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action Eden Abos. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.